Mayong hapon Negros, ini ang Digicast Negros 10. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa isa sang Negros ang amon igadulong sa inyo. Update nyo kami live via Facebook, YouTube kag sa KCAT Channel 11. Kag babatian man kami sa radio station nga FM Bacolod 91.1. Kagarin ang top 10 yung mga balita sa Negros subong adlaw. Bagyo Enteng nagapagwa na, pero isa pa ka posible nga bagyo gina-monitor sang Pag-asa. Mananagat gikan sa Victorias patay sa pagpaniro sa baybayon sang Cebu. Negros Occidental nagbukas ang helpdesk para sa mga pamilya sang OFW nga apektado sang tensyon sa Lebanon. Duwa patay sa magbunggo ang motorsiklo sa poste sa Banwa sang Ilog. Kag sa Good Vibes, pandayan sa isa ka foundry gindala sa mga IP community para sa mga mangunguma. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, ginalubungan sa mga kinawatan nga mga motorsiklo ang nakutkutan sa Bayawan City. Arestado ang 21 anyos nga lalaki sa may sitio Doldol, Barangay Cabcabon, Bayawan City, Negros Oriental, bungod sa alegasyon nga carnapping sa mga lugar. Nagpanugid ang bayaw sang suspect sa tig-iya sa motorsiklo nga iya sini nga motorsiklo ang ginlubong. Gani ginkompronta sang biktimang suspect kag nagpangayo na sang bulig sa PNP. Suno sa kapulisan, pasakaan sang kaso nga carnapping ang persona nga ginatudlo nagkawat kag naglubong sa motorsiklo. Nagapadayon naman ang checkpoint sa Bayawan PNP sa dalan para mausisa kung bala may mga dokumento ang mga salakyan kag mga motor para likaw man sa dugang pagid nga kaso sang carnapping. Sa number 9, probinsya sang Negros Occidental nagalaom nga makakuha man sang ASF vaccines kung available na ang bakuna para sa Region 6. Suno kay Governor Eugenio Jose Lacson, sa karon ginauna anay ang Batangas para sa ASF vaccines. Kung malakip ang Western Visayas, sa ulihi nagalaom siya nga madalaman sa allocation ng probinsya. Kung maging effective gid man, mahimo man ang Negros Occidental nga magbakal sang bakuna. Kaina, 724,000 pesos nga balor sang kasapatan ang ginpanagtag sang probinsya para sa mga farmer groups bilang kabayan sang bulig para makarecover sa yadtong naigo sang ASF. Suno kay Dr. Placida Limana, ang provincial veterinarian, ang baka para sa cattle fattening. Nagaserbeng alternative livelihood sa ASF-affected farmers. Ang baboy naman kabayan sa swine recovery program. Ang mga piso kag pato, peck and duck para sa livelihood program kag ang karnero naman para sa Animal Genetic Improvement Program. We're also monitoring closely the ASF vaccine. I understand that they will focus first in Batangas. No? So we're hoping that if these vaccines are available in Region 6, that we in Negros Occidental will be able to receive some of it. No? And if that happens, we will just prepare our swine raisers, to prepare their stock so that they will be able to receive this vaccine. Sa number 8, grupo sa mga traditional jeepney drivers kag operators magapadayon sa pag-silent protest tubtub wala pa sang sabat ang LTFRB Regional Office 6. Wala sang plano nga magpauli ang katapos ang Kabakod Negros Transport Coalition o Concanetco nga karon nagapadayon sa ginapatigayon nga silent protest sa opisina sang LTFRB 6 sa Iloilo. Kahapon sang ila personal na gin-submit ang resolution sang Konseho sang Bacolod nga nagahinyo sa ahensya nga matagaan sila sang bag-o nga prangkisa para sa ginabiyahe nila nga mga traditional jeepney. Ginsiling ni Lilian Simbrano, presidente sang Kinetco, nga magapatigayon pa sang board meeting ang LTFRB angot sa ila hinyo. Gani magahulat man sila sang patod nga sabat, bangod masobra naman sa 4 ka tuig nga nagahulat sila sang bag-o nila nga prangkisa. Hasta karon makabig nga kolorum ang nagabiyahe nga mga traditional jeepney sa probinsya. Sa number 7, duha ka mga lalaki nga nagasakay sa motorsiklo patay sa makabunggo sa poste.
Patayng duha ka mga lalaki matapos mabunggo sa posteng ila ginasakyan nga motor sa Purok Bougainvillea sa Barangay Vista Alegre sa Banwa sang Ilog sang Domingo. Ang mga biktima ginkilala sanday Christian John Yap, 20 anyos nga driver sa motorsiklo, kag ang kasini nga ginkilala kay John Clifford Sines, 19 anyos. Sunod kay Police Major Joseph Partidas, ang Chief of Police ng Ilog PNP, nadulaan sang kontrol ang nagadala sa motorsiklo kag nakabunggo sa poste. Dugang pa ni Partidas, bangod sang mabasko nga pagkabunggo, nakaagom sang seryoso nga mga pilas sa mga biktima nga nagresulta sa ilang nga kamatayon. Ginaaligar nga nakainom ang mga biktima antes matabo ang pagkabunggo. Sa number 6, mananagat nga taga Victoria City ang patay sa nagluntad nga strafing incident sa Baybayon sang Cebu. Ginausisa na sang katapos ang Philippine Coast Guard ang ginaligar nagluntad nga strafing incident sa Baybayon sang Santa Fe, Cebu nga ginkamatay sing isa ka mananagat nga taga Victoria City kaina sang Kagahon. Ginsilin ni Coast Guard Northern Negros Occidental Commander Jansen Binhamin nga ang fishing boat ang ginsakyan sang 6 ka mga mananagat nga taga Barangay 3 sa Victorias Negros Occidental. Wala anay giningadlan sang Coast Guard ang napatay nga biktima. Dugang pa ni Binhamin nga ang bangkay ang arana sa Madridejos, Cebu. Hindi pa mapatod kung ang katapos ang bantay dagat ang ginaliga responsable sa nagluntad nga pagpaniro sa mga mananagat. Sa number 5, ara na sa Korte Suprema ang desisyon sa ginfile nga petisyon batok sa pagpatuman sang Negros Island Region Act. Suno kay Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson, bisan sino man lamang ang sarang makafile sang reklamo kag iningyara na sa Korte Suprema. Mahimo nga ang pananaw sang nagfile sang petisyon kontra sa pagpatuman sang NIR nga sila ang aggrieve pero madamo man suno kay Lacson ang nagasiling nga makabenepisyo ang NIR sa 3 ka probinsya. Samtang tubtob karon wala pa sang abiso nga nabato ng gobernador bahin sa lagdaanay sa implementing rules and regulation. Anom ka mga pumuluyo nga gikan sa Negros Oriental kag Siquijor ang nagfile sang petition nga nagakwestiyon sang NIR Act. Ila ginihinyo ang pagpauntat sang pagpatuman sini. Ila ginapanindugan nga ang NIR unconstitutional. They feel that Oriental and they mentioned Siquijor is aggrieved, no? But of course, but many more are saying that NIR is good for the 3 provinces, no? Our representatives, Congresswoman Alvarez and Congressman Yulo, have manifested that they have not violated any rule, no, in passing the NIR Act, no? Sa number 4, mag-asawa nga barangay official kag treasurer ang ginpapanaugan sang 3 ka bulan nga suspension sang Office of the Ombudsman bangod sang kaso nga simple misconduct. Yari ang report. Wala sang tawong barangay hall sang barangay 7 kaina sang aga. Ini matapos gin-suspend sang 3 ka bulan sanday punong barangay Hershey Sibog ang iyabana nga si Kagawad Bernabe Sibog pati ng treasurer nga si Edmar Base. Sa resolution ng pagwas ang Office of the Ombudsman Visayas, ang 3 ang liable sa kaso nga simple misconduct bangod sa pag-issue sang nag-umpok nga tseke sa tagreklamo nga ila ginutangan sang kapin 140,000 pesos nga construction materials. Kintinguhaan sa DG Negros nga makuhaan sang pahayag ang mga respondent pero hindi sila malabot as of press time. Ginsiling ni Attorney John K. De Lostrico, abogado sang tagreklamo nga 2019 pa sang ginasukot sang iya kliyente ang barangay pero hasta karon wala pa ini makasettle sang balayaran, resulta nga nagpasaka sila sang reklamo nga estafa, usurpation of authority kag falsification of commercial documents sa Office of the Ombudsman. Kahapon sang ginserbe sang katapos ng Department of the Interior and Local Government ang suspension order. Gintala na naman bilang acting punong barangay si Kagawad Christian Jake Arenas. Kung saan pang kung anong ila na padayon nga mga mayo nga mga programa ti padayon nun ta lang. Ti kung sa ako naman nga side kung ano ang mga mayo nga madugang idugang natin sa pumuluyo. Ang pamunuan sang DILG nagpasalig nga magahatag sang assistance sa barangay para masiguro nga magapadayon ng serbisyo kag operation sang Barangay 7 sa piyak sa ginpatuman nga suspension order.
Sa number 3, nagalabot na sa 283 ang kadamuon sang red zones o kung fire-prone areas sa Bacolod. Halos nagdoble ang kadamuon sa mga red zone sa Bacolod matapos ang assessment ng Bureau of Fire Protection. Sang Hunyo, 119 ang nakabig nga fire-prone areas, kundi mayara sang 164 ka mga nagduga nga lugar. Makabig red zone ang area nga kadamaan sa mga pamalay ang himo sa light materials nga nagailikit-ikit kag may kabudlayan ang pag-access sa mga bombero kag mga fire trucks. Sa pagsinapol sa pamunuan sa BFP, kaupod man sa mga punong barangay sang syudad, na istoryahan ang pagbakal sang 849 ka mga fire extinguishers nga italana sa mga red zones. Naduso man ang pag-cluster sa mga barangay nga wala sang kaugalingon nga mga ambulansya kag katapos ang Community Fire Auxiliary Group o kun SIFAG, agud mas mapabaskog ang emergency response, ilabi na sa posible pagluntad sang sunog. Sa number 2, nagligad pa nga si Mana Public and Service Office ang Negros Occidental ang help desk para sa mga negrense sa Libanon nga luyag magpauli bangod sa nagasaka nga tensyon. Suno kay Karen Dinsay ang PESO manager sa listahan nga ginhatag sang Overseas Workers Welfare Administration sa ila, may 398 ka mga overseas Filipino worker gikan sa probinsya ang yara sa Libanon. Nalakip na diri ang 61 gikan sa Bacolod City. Pero suno kay Dinsay, tubtob sa karon, wala pa man sang imata sang OFW nga nagpalapit sa ila talatapan. Suno kay Governor Eugenio C. Lacson, daw wala pa sang luyag nga magpauli. Ang national government damlag pang nagsugod sang repatriation efforts ukon ang pagpabalik sa mga OFW sa pungsod sa tunga sang tensyon. Pero base man sa national news, apesar sang sitwasyon may pagduwa-duwa sa bahin sang pila ka mga OFW sa pagpauli angot man sa ilang mangin pala nga buyan. Suno kay Dinsay, kung may magpangayo bulig, personal padulong ang himata sang OFW sa ila talatapan nga yaraman sa Kapitolyo Provincial. 5,000 pesos nga assistance kag sa ulihi, psychosocial counseling ang mahatag sang probinsya. Samtang pwede man diretso nga magpadulong sa OWA para maghinyo sang assistance sa luyag magbalik sa pungsod. Ang panawagan sa pagpauli kasunod man sang pagkusog sang konflikto sa tunga sang Hezbollah kag Israeli forces. So nag-instruct sa ato na if there's negrenses na who will come home, no, we will give them 5,000 financial assistance. And then later on, we'll have psychosocial counseling. Amo ng help na Yes, ma-extend yes, sa yes. province. Ma'am. So far, may mga nag-rensel na patunda na they're willing na magbalik di sa province. Yesterday, I called OWA, no, kay Miss Riza Joy, but wala pagid. So far, wala pagid nagrense nga naghambal nga mapulit sila. Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros, subong nga adlaw. Bagyo nga Enteng, posible magagwa na sa PAR buwas, pero mayara pagid sang ginamonitor ang pag-asa nga posible mangin isa pagid ka bagyo. Naghinay na si bagyo nga Enteng sa paglandfall sang kagabi, pero subong liwat na naman nga nagkusog samtang nagapagwa sa Philippine Area of Responsibility. Sunod sa Weather Bureau nga pag-asa, ginapaabot nga buwas posible makagwa na sa PAR si Enteng. Sa eastern portion sang Luzon, may gina-monitor man ang pag-asa nga pagtipon-tipon sa mga panganod. Ginalantaw nga may posibilidad ini nga mangin isa ka low pressure area o kun isa pagid ka bagyo sa sulod sang 2 tubtub 3 ka adlaw. Gani gina-monitor ini sa karon sang pag-asa. Nagjutay na lang sa karon ang areas nga napaidalom sa tropical cyclone wind signal. Subong nga adlaw nangin mainit na sa pila ka mga areas sa Negros. Sulo sa pag-asa posible mabatyagan ang mabasgon nga dapyas ang hangin sa isla sang Negros. Hindi ini bangod sang bagyo kundi dala naman sang southwest monsoon. Ginapaandaman sa gihapon ang mga nagapuyo sa nabukid nga parte sang probinsya sa posible nga pagluntad sang landslide kag ang mga nagapuyo naman sa malapit nga suba nga mangin alerto sa posible nga pagbaha. Habang kapansin-pansin din po itong cloud clusters or kumpul ng ulap sa may silangan ng Luzon na nag-e-extend pa hanggang sa labas po ng ating area of responsibility. At posible diyang may mabuo pa rin na low pressure area or mahinang bagyo sa loob ng 2 hanggang 3 araw. Kaya patuloy po tayong magmamonitor.
Kag sa Good Vibes, pandayan nga himo sang isa ka foundry ang gindala sa komunidad sa mga IP kag mga mangunguma. Iniagod nga sila mismo ang makihimo sang ila kaugalingon nga mga tools sa pagpanguma. Yaring report ni Romeo Subaldo. Ang ini nga mga binangon, bolo, maso, sadol, wheelbarrow kag madamo pa nga mga tools nga sarang magamit sa pagpanguma na porma pinaagi sa pandayan nga ginhimo sang RU Foundry and Machine Shop Corporation sa Bacolod City. Ang ini nga tribo Bukidnon sa may barangay Katilingban sa Talisay City ang isa sa mga nakabenepisyo diri. Pinagi sa bulig sang TUP Visayas, gin-turn over sa ila ang pandayan sang RU Foundry. Ang mga taga-TUP naman ang nag-training sa ila kung paano ini gamiton para makahimo sila mismo sang ila kaugalingon nga tools o kung makaayo nila ini kung maguba. Sunod sa kay Ramon Oy Sr., ang founder sang RU Foundry and Machine Shop Corporation, dugang man ini nga ihibalo kag skills para sa mga mangunguma. Kaysa aga man lang kubra si farmers. Oo. Di ba aga kagahon, tapos adlaw na, wala natin mainit na. break na siya. Isunod din sa shop ya kag magubra sa mga gamit. So added income gina sa sigurado. Garantisado na may added income. Sa same time, magubang isa ka equipment pwede i-repair. Yun ang objective nila. Nakita sa talatapan ni Senator Cynthia Villar ang benepisyo sang sininga pandayan sa mga komunidad sang mangunguma. Luyag nila karon nga dalon man ini sa iban pagid nga bahin sa Pilipinas para makabulig sa farmers. Dugang paniuy, hindi palarehos ang ginakinahanglan nga tool sa mga mangunguma. Depende ini sa iya nga duta, sa iya nga lokasyon kag sa iya pananom. Gani, mas maayo nga ang mangunguma mismo ang mga disenyo sang tools depende sa kinahanglan niya. Tungod ng equipment sa farmer, sila mismo ma-repair initially. Okay. Secondary, sila maubra tools. Hindi nga maubra naton. Ang pangatlong objective, maubra na sila sa ila equipment na gidya sa uma nila. Would you believe nga sa Bago City, less than 1 kilometer away kada uma, lain nga ang tools ang ginagamit nila kay isa ang ilab lang tartol. Lain kaysa diriya mahumok sa babaw tiya tiga. So kinahanglan lain ang design. So kung ara si farmer Depende sa imo duta. Yeah, Depende man ang correct. tool So, sa gamito. si farmer kabalo sa duta niya. So siya mismo yung ma-design sa iya nga duta. Suitable sa iya requirement. Kag kun ma-training na mga mangunguma sa paghimo mismo sa iya kaugalingon nga tools kag may ihibalo na siya sa pag-repair sini dugang pagid ini nga pala nga buhian para sa iya. Kag amuyadtong napulo ka mga balita sa Negros. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imong nga palibot. Pero dapat balanse kag insakto ang mga impormasyon. Magapadayon kami nga magapangalagad sa mga Negrosano. Ako si Nico Delfin. Tugtugwas, mayong hapon.